Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time ay 1:34. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghi mo sang panyaw. Kumusta naman mga pinalanggan natin nga mga tagpalamati kag syempre welcome naman sa atong pagpangalagad karon nga hapon. Dari sa This Is My Life. Sabadong edisyon, inyo kabus nga lagad si Tito Wilma upod ninyo tubtubtak na alas 3 sa sining magalumon kag maulano na ito nga panahon. Mayupod pa nga dapya sa mabaskog sang hangin. O di ba? Yes, Tito Wilma. Pero tungod Sabado sa bungadlaw, ara, dira, nagainupdanay ang tagsa kamiyambro sang eton pamilya, ang iba nag-outing-outing, abisan, nga medyo maulano na eton panahon. Sa eton man, pagwa sa eton puluyan, kag kung magpaliwaliwa, kinahanglan man ang paghalong. Tungod sa gihapon, ara, ang aton sinikaaway. Padayon kita nga nagapakig-away sa pandemic no ang COVID-19. Pero siling gani, sige lang bala tita we. Sige lang pero ang nahambal na naton
ano ka mo, maghinay-hinay kag maghalong-halong lang. Himuon gineton ang mga health protocols. Himuon gineton hindi pagkalimtan ang inyo sini nga mga ang inyo sini face mask. Kag ang inyo face shield, protection kon wa na gani kamo dira kag maglibot-libot kun diin kinahanglan may ara gid nga alcohol. Kung ang inyo sudlan may ara malang da tubig kag yes, hand soap, why not? Vino, kinahanglan gibala naton ina mga anak, kinahanglan gid naton ang paghalong. Wala sang malain, nara naman siya, wala sang malain sa tao nga nagahalong tungod ina proteksyon para gid sa aton kaugalingon. Ha? Okay lang na bala, basta kita nagahalong, okay ginaiya. Basta maghinay-hinay lang. Anyway, sa nakambala ni Tita Wilma, updanay kita tubtob taknal stress sa karon nga hapon. Lingawon naton kamo paagi sa pilaman ka mga updates nga aton sini igadulong sa inyo kalingawan sa inyo man palamatinan sa siniiya nga hapon. Okay, no problema, Tito Wilma. Pero pamangkot, kuti ko nakapanyaga kamo dabi anong inyo dira ginsaluhan, ha? Anong inyo ginsaluhan kag anong inyo sudan sa matugnaw nga panahon. Mga usually basta mga matugnaw nga panahon magluwas sa mainit nga sabaw na magluwas sa namit nga sabaw. Syempre malay na mga adobo nga tiil sang manok, Adidas na ila panawag, di ba? Yes, pwede gid. So go lang kamo dira. O kung ano man nga klase sang utan nga pwede ninyo adobuhon. Parisan sang basta adobo nami basta adobo nga utan, ano gani nami ipares? Penerito, syempre, penerito nga isda. Kung adobo nga talong, adobo man nga okra, katilaw na kamo na, stawe na eksperimentuhan ko na. Adobo nga takway nga hindi madula man sa itong pensar, adobo nga tangkong, di ba? Kadamo lang nga pwede naton iya masaluhan. Kapin pagid kun damo kamo dira tanom sa inyo lagwerta or adobo nga ang adobo nga balatong. Ang adobo nga balatong pag magmalamala na, nami pag na siya kung may mga kutitot or if not kung hindi mo gusto ang tama gidya kakahang ang paitan, no, sliceon mo lang gagmay kag ilunod, iimpon para medyo makahangkahang man bala kag butangan sang gata. Wow! Tumpak gina siya. Ha? Okay, ang mga planuhan niyo pa kayo makaupdanay pa kamo sa bilog nga pamilya. Makaupdanay pa kita upod sa eton pamilya tubtubwas nga adlaw Domingo gani. Go! Planuhan ninyo kung ano mga dapat dira himuon kag kun anong aton sinipalamahawon karon iya mga alas 3:30 o kun alas 4 man sang kahaponanon. Mga senior citizen, hello! Pamo ka na pala sa ila. Wake up! Lingawad ang kaugalingon. But anyway, samtang nagapungkuon ka dira. Nagauntayan sa imo duha ka batiis kay nagasulusandig sa imo malaba nga diban o kung tumba-tumba. Opdenay taya tubtub tagnala stress sa imo dara radio na. So sa kutob sa aton nalabutan sa iton pagpangalagad sa sininga hapon magluwas diri sa Dakban wasang Bacolod. Probinsya sang Negros Occidental Bugos nga Western Visayas kag sa kutob sa malabutan neton paagi sa iton Facebook Live. Siyempre paagi man sa iton Facebook page. Facebook page ng Action Radio. Search nyo lang sa inyong mga Facebook account nga basta may data ka mo or internet connection. Search nyo Action Radio Bacolod. May mga videos dira pag nakitang live click, updanay kita. Ara kita. Dalaman ang mga bag-o, mga labas nga mga balita, humalin ka inas ang kagaon, tumto pa na iya karon sa gabi, no? Pero tandaan nyo lang, ang mga matipon nga balita sa news center sa Action Radio Bacolod, 24/7, makitaan ninyo sa among website. Pwede ka mo makalag-in sa www.actionradiobacolod.com.ph kag magluwas sina. Pwede man talaga ni kopdanan kay may radyo na mo. Di ba may radyo dira sa amon website, click nyo man na, batian ninyo si Tito Wilma, opdanay kita gihapon. Kag pwede pagin may isa.
sa YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod sa YouTube. Isa pagid gani Tito Wilma, no? Karon man nga hapon ang aton ihatag sa inyo or igadulong man sa inyo, no? Syempre tungod sining aton na panahon sa karon, extra careful para sa aton ikaayong lawas. Kinanglan hibaluon man naton ang dalagan sa aton panahon so idulong ni Tito Wilma dugay-dugay ang weather bulletin sa aton Weather Bureau, no? Ang Pag-asa. Kag pila man ka mga updates nga kakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Sa karon iya na kaga maparti ni sa nakita ni Tita Weman ay ngaton sa ni Catholic Bishops Conference of the Philippines or ngaton sa Cebu City kay nagapangabay man sila sang bulig para sa simbahan Katolika pangayo sila natungod ina sa COVID-19 hibaluon naton ina dugay-dugay kag ay mga kalalakinan ang COVID-19 galingin nga virus nga ini makapabuhin sang fertility ninyo hibaluon tabi na karon no idulong man ina ni Tita Wilma ang kaungdan sina kag since nga Sabado subong nga adlaw si Tita Wilma wala sang basahon nga mensahe halin sa iton sa niya messenger o konsulat man sa karon nga hapon ang aton istoryahan nga topiko na sa sininga hapon nahanungod sa aton pamilya, mga miyembro sa aton pamilya, especially aton mga kabataan, kung paano naton ng mga kabataan mapaintyende nga dapat makahibalugid sila mag-obra sa sulod iya sang aton puluyan. Paano naton mainganyo ang mga kabataan sa pagbulig sa mga house chores, ang mga ulbraon sa sulod sang balay, kinahanglan kid mga iloy. Ang aton mga iloy, aton mga tita, aton mga tito, lola kag lolo, kinahanglan, di ba? Tudluan nato ng aton mga kabataan, mga chikiting naton. Kay once gani nga ma-mold naton sila lin sa gagmay pa sila, no? Madala nila ina sa ila pag tubo na sa ila man pagdalag ko. Kag sa ito naman FYI for your information, kamatis gakaon ka kamatis, ako kaon kamatis, hilaw kag luto, okay lang na sakon, na nami pagid ko ni juice, di ba? Galing ko ti kon hilaw-hilaw, okay pa sakon kon hilaw-hilaw ang bulubagnas, pero kung luto nga luto gini na pula-pula, abaw, medyo mauluas luman, pero go lang sa gihapon. Anyway, Tita Wilma, ang aton ay naidalagan sa panahon, karon iya nga adlaw Sabado, weekend. Halin sa Weather Bureau, na fair weather sa halos lain-lain nga parte sa aton pungsod ang gina-eksperyensya sa karon. Inatungod man sa amihan o ko northeast monsoon. So, siling sang Pag-asa paagi sa weather specialist nga si Ezra Bulkeren. Baliya. Naga-experience sang magalumon nga panahon kag may mga pag-ulan-ulan sa bahin sa eastern side sang aton pungsod. Pero ang western part sang pungsod Pilipinas kalakip ng Metro Manila posible maka-experience ged no sang maayo nga panahon karon nga adlaw kay may ara lang sila pagulugal tubtob magalumon nga kalangitan. Inasuno man sa Pag-asa ang aton sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Okay. Ang Visayas naman karaga kag Davao Region ang may pagulugal nga kalangitan. Tubtob magalumon kag may mga pag-ulan-ulan samtang sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Bicol Region, ang Aurora kag Quezon ang may magalumon nga kalangitan nga may mga pagtupa man sang kasarangan nga pag-ulan. Ang iban pagid nga bahin sang pungsod ang may pagulugal tubtob magalumon man nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan ina tungod man sa amihan. Pero so far, suno sa aton Weather Bureau, wala weather disturbance nga ginapaabot nga magasulod sa aton pungsod sa sulod sang 3 iya kaadlaw na sa sulod sang 3 kaadlaw te wala istubo subot singon man naming aton panahon, di ba? Kag sa aton lang galing humalin kagabi kay inasang kaagaon kagabi kay inasang mabaskog ang dapyas ang hangin, di ba? Wala man bagyo, wala man low pressure area.
ina tungod sang northeast monsoon. Diri sa aton syempre buo sang ulan, may ara man mga pagpangilat, pagpanaguob, kag diri sa probinsya naton, as mentioned kay inagani sang aga nga dira sa bahin sa siyudad sang Cadiz sa Victoria, Sagay, Silay, Talisay, Bacolod kag Banwa sa Manapla pati na sa Ibi, Magalona na may mga pagbubo sang ulan nga ma-experiensyan or gin-experiensya naton. Kag ang temperatura naman nga aton nabatyagan humalin kay ina sang kaagahon kag bilogid iya nga adlaw diri sa Dakbanwa sang Bacolod tubtuman sa probinsya sang Negros Occidental is from 24 to 27 degrees Celsius. Although sa haring adlaw wala na ito nakita pero nagbutlak gin man siya. Alas 6:12 kay na sang aga kag magatunod naman karon alas 5:21 sang hapon. So inang aton sa ni weather update para man karon nga adlaw ina pahinumdom man sa aton sa ni mga palangga nga mga tagpalamati nga kinahanglan kun magwa kamo dira sa inyo bilang say atawi way naman gataliti atawi way naman gaulan damasandag naman ang kahawaan hindi lang magsalig bitbit lang payong. O kung kinanglan, kung may kalo kada, inang kalo, bilang gagatabon sa imo man guya, kag sa dulunggan mo, pwede mo ma-roll o kung mapiod ka masulod sa bag mo, much better, di ba? Magluwas sa imo face mask kag face shield. Okay? Yes. Sa dalaga naman sang coronavirus disease or COVID-19, ang aton sa ni-update, diri sa Dakbanwa sang Bacolod, may 3 kabago nga mga kaso. May suma total kita sa coronavirus nga 5,729 ka mga kaso. Sa probinsya sang Negros Occidental, may 15 ka mga bago. So may ara kita record sa probinsya sa 6,609. Kag sa bugos naman nga Western Visayas, may kabugusan nga bago nga kaso nga 130 kabag-o nga kaso sang COVID-19. Kag may total, may ara kita 23,105 ka mga kaso. Kag sa sinaman nga kadamuon, ang aktibo 1,131. Sang nakaligad, pinalang to, di ba? Pero subong ang aktibo pa sa coronavirus disease sa aton rehiyon. Nagalabot sa 1,131. Kag ang mga naka-recover, may nagduga nga bago, 64 or 64. So, may kabugusan na kita nga mga nag-alalayo, 21,270. May nagdugang naman nga kabuhi nga nadula duha sa ating update. Kag may kabugusan na kita nga 698 ka mga nagkalamatay tungod sini nga virus. Kag ang data naman halin sa Department of Health, para sa bugos nga Pilipinas, nagalabot na sa 521,413. Kag ang mga nagkalamatay, naglabot sa 10,600. Pero ang mga nag-alalayo naman, 475,765. Kag ang record naman halin sa WHO o kun sa World Health Organization, ang kabugusan nga kaso sang coronavirus 102,628,593 ang kaso sa bilog nga kalibutan. Kag sa sina nga kadamuon ang mga nag-alalayo sa 102 milyones sobra na ang mga nag-alalayo dira 74,325,752 lamang. Kay ang mga nagkalamatay, sobra na 2 ka milyon. 2,216,285. So, ina ang aton sa ni-update sa dalagan sang aton away man sa aton gera against sining pandemic and COVID-19. Ang paghalong sa gihapon ara sa aton kag indi gid kita iya magkumpiyansa. Kabudlay magsalig. Kag budlay nga haom-haomon lang nato ng tanan. Okay? Alauna 51 Action Radio Philippine Standard Time.
sa pila man naton ka mga updates sa nagakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Yes, Tita Wilma, sa karon ang CBCP or Catholic Bishops Conference of the Philippines, abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati, nagaapilar sang padayon nga financial aid, no? Nagapangabay sila sang dugang nga bulig tungod ginabudlayan na ang iban nga mga dioceses kag parokya bangod sa pandemic, bangod sa sining COVID-19. So may pastoral statement nga ginpagwa si CBCP President kag Davao Archbishop Romulo Valles nga nagasiling nga kinahanglan nga matustusan ang stewardship program sang simbahan. Pahayag sa CBCP, let us not be afraid to give freely and cheerfully, even in times of crisis and difficulty like the COVID-19 pandemic that we are presently experiencing. Kinanglan masustain nato ng spirit of generosity that has spontaneously overflowed during this pandemic and has kept our communities in operation. Siling ni Archbishop Valles nga nagaserbi nga inspirasyon sa simbahan katolika ang suporta nga ginahatag sang mga tumuluo na. So panawagan ina sa ngaton simbahan nga ti syempre nagakinahanglan man sang suporta naton sa karon nga panahon sang pandemic ang COVID-19. Okay? Yes, Tito Will, makadasig man sa atong oras, 1:53 na siya yung ari na lang daligid lang kayo. Nagkakuha man sa akong atensyon kay may ara ginpatigayon bala nga study or pagtuon sa pungsod Germany na isa na ikapagtuon na ginapatigayon subong sa Germany nga nagasiling may posibilidad nga makapabuhin o makapahuyang sa fertility sang isa ka lalaki kung ikaw ang matapikan or malatnan sang COVID-19 virus. Kay nga mahalitan sini ang sperm cell ninyo nga mga lalaki. So sa pagtuon sang Justus Liebig University sa Germany, nga ilagin publish sa journal nga reproduction na may posibilidad nga mapatay sang virus ang mga sperm cell, no? Kag magaresulta sang inflammation, kag sobra-sobra nga stress sa inyo pagkalalaki, mga kalalakinan. Nahibaluan nga sa 84 ka mga kalalakinan nga may COVID-19 ang ginpaidalom sa pulo ka adlaw nga pagtuon. Kag ginkumparar ang ila sini data sa 105 or 105 ka mga healthy nga mga kalalakinan. Kag dira na diskubrihan, ila nakitaan nga ang sperm cell sang mga COVID patients nagasaka ang chemical imbalance nga posible makaguba sa DNA kag protein sang lawas kumparar sa mga healthy nga mga lalaki. So ang resulta naman sa pagtuon amo ang una nga direkta nga ebidensya nga amo ang nangin target sang COVID-19 nga sa diin nagasiling ang target sini amo ang male reproductive system. Bisa na ba ito na nila? Hambal pagid sa iban nga mga experts nga kinahanglan gihapon, nagakinahanglan gihapon sang dugang nga pagtuon kag ebidensya antes makaangkon sang final conclusion. Bisan amo na inang resulta, no? Ang humble naman sa Director of Embryology sang Care Fertility Group sa Great Britain nga si Alison Campbell nga hindi dapat maalarma ang aton mga kalalakinan tungod although nga may ebidensya pero kulang pagid. Gusto nila nagakaigo kag mabakod nga ebidensya. Kag may posibilidad man nga makaapekto man ang resulta sa tungod sa mga bulong nga ginahatag sa mga pasyente nga positive sa COVID-19 nga wala iya mahatag sa mga healthy or mga mapagros nga mga kalalakinan na.
Pero ang mahambaling neton sa aton man mga kalalakinan nga kinahanglan, maghinay-hinay man kag maghalong-halong kay wala sang pinakamaayo kag pinaka-epektibo nga inyo man tipigan ng inyo pagkalalaki na kundi ang maghalong kag magsunod man sa mga health protocols. Okay? Yes, Tita Wilma, ina ang pila naton ka mga updates nga nadulong sa inyo sa sining hapon. Pero anay ka sa aton man mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Yes, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center sa may Ferrero Street. Man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, manamyaw tayo na sa itong mga palangga, mga tagpalamati nga nagapod sa itong sa FB Live. Abil ang tawon ta kamo kun ara kamo dira. Yes. Ara sa FB Live, mayong hapon lang da. Miss Margie Haniva, yes, she's watching right now sa inyo, March. Good afternoon sa bagus nga pamilya. Hindi, dadi ka open. No, wala di siya. Alex Montes at Tita Wilma, maayong hapon sa maulanon mga programa. Gaupod lang permis sa imong programa nga napunan sang paglaom kag mas sustansya. Masustansya pa sa ulutan nun. Makapatambok sa paminsaron kag tagipusoon. Ara ka naman, Alex Montesa. Okay, thank you, good tita. Eric Sumpay, good afternoon, Action Wilma. Adobo nga talong parisan mo pinakbit. Hindi kagidya masumuran ilabi na gid kun damo siya coconut milk kag may ginamos ayos na titawe. Daw gingutom man ko paamo kay na balaw. Lihog lang ko titawe ana paupod sa mga abyanta nga ga-monitor 24/7. Guillermo Clarito kag Tay Fred Madrid, specialist sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Buenavista, Hibong, Pontevedra, dala na dira ang mga taga Barangay San Juan. Sa pamilya Sornieto, madamo gid nga salamat. Madamo gid nga pagpalangga tita we. Wow, thank you so much Sir Alex, no? Dira sa may San Juan sa Pontevedra, sa pamilya Monte Castro dira. Na mayong hapon man kag salamat sa inyo, no? Kag magluwas man sina Tita Wilma, Leslie Harmy Navales. Hi, tawe. Hi, ta. Na-miss ko ang programa. Busy na ko, bi. Kay class na di subong weekend na subong mo. Okay, keep safe. Romeo Samiliano Jr., mayong hapon, Tita We. Tamiyaw ko lang Sanday Riza, Blessy, Angel Kia, sang Barangay Hagimit, La Carlota City. Noel Amar, sir, kamusta na dira? Guess no pa? Okay. Watching from Don Salvador Benedicto. God bless Tito We. Kag sa tanan nga nagapamati. Kag nakatanawa. Okay. Enough lang na Bing Mallorca. Sir Noel Amar, ha? Thank you. Balikan talang kamo karon dugay-dugay.
Brother Boy, morning. Greet ko lang hinablos ko, Nixon. Ay hinablos ko, Nixon Tahom, Gatamyaw, Tay Ramon Archivar, Nay Lucy, 04010. Mayong hapon tawe, nagapamati ako sa program mo sa matugnaw nga panahon ni Dailani Heromianos ng hibuan. Hibyuan tapas kapis. Thanks and God bless. Guro ka ugtas ni si Ma'am Lani sa kay Tito Wilma mo 6609. Hibyuan. Amo na good ang correct pronunciation mo, na? Hibyuan tapas kapis. Salamat, kid. Mayong hapon lang tawi sa imo, na? Halin naman na iya kay 9309. Siyempre kay Nanay Auring dira sa Barangay 27. Kamusta na ikaw, Nanay Auring? Siling diri naman na 5736. Tatamyaw ko lang Andong Mateo Gapanyaga sa Barangay Kabug, Bacolod City. Ang asawa yung nagatamyaw si Esmeralda Mateo. Okay. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuay na ito nga itong tupiko sa siniiya nga hapon para man sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Basta Sabado, di ba, wala si Tita Wilma nagabasa sa sulat, problema man or whatever, nga mga eksperyensya ninyo sa kabuhi, kundi nagatandog kita na tungod iya sa pagpangabuhi naton. Kung hindi man tupiko pampamilya, tupiko sa mga nagakatabo sa tunga sang ginikanan kagabataan, sa tunga sa mga mag-asawa na mga maeksperiensyahan naton sa ito ni kaayong lawas. Pero sa siniiya nga hapon nga aton, ang aton sa nitupiko, kung paano ba na naton mabuligan, or paano naton mainganyo ang aton sa ni mga chikiting, nga magbulig sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. Especially kung weekends, kaya ara ikaw mama, di ba? Ara si mama, ara si papa, if not si lola, kag si lolo, si tita or si tito, yes, pwede, di ba? Okay, Tita Wilma, man kay kung pabayaan naton ang kabataan naton nga magpahimunong lang baladera, no? Magpahimunong lang kag maguyat sang ila sini mga gadget, problema gyud, di ba? Kadamo sa mga ginikanan nga nagaproblema sa ila sini mga kabataan. Tungod nga hindi masugo, hindi mag-obra, kay nga nagakawili sa ila sini mga kalingawan dera. Ginaproblema ina sa mga nanay nga mga nagtatrabaho, mga working mothers. Ginaproblema nila ang hindi man gitaguro magamit ang isang matamad or tamaran nga mga bata. Kung ang hambalan ang mga ulubrawn sa sulod sang balay, kay karong masunggod ng mga kabataan, hindi mga anak, hindi lang siling, why ko nagapati nga may bata nga tamaran mo, nugay na tawe, hindi, kundi, gahambal na sila bisan ano masugo, galing, dira ka lang maugtas sa mga siling dugay-dugay lang, relax lang da bala ma, or relax lang da bala nay, okay, dali lang gid, ang dali na, sundan sang dugay, duwa ka dugay-dugay, gali yan. Amo ng problema sa mga nanay subong, di ba? Tingong matakan ka sang ugtas, pabayaan mo na lang, pero mother dear, kinahanglan, titiran kag utihan ginato ng mga kabataan para nga makatuon sila sa pag-obra sang mga ulubraw sa sulod sang balay kag para maging responsable sila. Kung mga working parents kamo dugang trabaho pagid na iya, no? Dugang pagid nga kabudlay para sa aton nga mga nagatrabaho nga ginikanan ang pag-inganyo sa aton mga kabataan sa pagbulig sa mga ulubrahon. Gani madamo sa aton nga mga parents, mama, papa, lola, lolo, or let's say nanay, tatay, nga nagapawala na lang masili. Ako na lang maobra sa mga ulubrahon bisan kapoy ko sa trabaho ko para hindi ko magugtas. Right? Di ba may mga amusin ng mga nanay? Mayara sa ng mga tatay. Mabulig si tatay or si papa panglabada kay nanay para hindi na magugtas sa kabataan. Pero may mga ginikanan man nga mauti. Wala nagaugtas kundi gina-enjoy. Miara sina, gina-enjoy nga daw ginapaagi bala sa dugsing-dugsing, hampang-hampang ang pagtrabaho. Ari kaya may ara ko bala nabasahan nga
according sa isa ka study dito sa Amerika. 3 hours every week. 3 ka oras sa kada semana ang ginahatag sa mga kabataan nga nagaedad 6 to 12 years old para sa pagbulig sa mga simple nga mga ulubrahon sa sulod sang balay. Tama na ya kalayo sa 14 hours every week, di ba la? Tama na ya kalayo sa 14 hours every week nga pag-atubang kag paglantaw sa telebisyon o kung hindi gani sa pag-uyat sang ila mga gadget. Di ba? Okay. Ari mga iloy kag mga ginikanan. Mag-abot ang bata sa 13 to 17 years old. Mas damo pagid ang oras nga ila gina-consume na para sa ila friends, di ba la? Kato sa ila mga friends malakat kung diin sang sa magpabilin sila sa balay o kung way pagid naton sila na train sa mga ulubrahon, wala na gid ang aton mga kabataan. Gani para nga mabuhin-buhinan ang aton dulumdumon kag kabalaka, kag syempre ang kakapoy naton bilang ginikanan, may ara nga gin-share nga tips, no? Ining isa ka psychologist para nga madali naton ma-convince ang mga kabataan sa pagbulig sa mga simple gid lamang nga mga house chores na try mo una-una na pangayui sila bipabor na una-una pangayuan naton sila pabor sa ano titawin mo sa pagpanlimpyo, sa pagtinlo kabaylo sang isa ka bagay nga ila magustuhan. Ado i-bribe mo siya na sa simple lang kiti. Syempre hindi man kita damo kwarta mo bisan gamay lang gid na. So inang gamay lang nga bagay pagkatapos may ara bala appreciation sa imo nga ginikanan, may kabaylo ang kabataan do gina kilig man na. Kinahanglan tun-an taman nga mga ginikanan kung anong kiliti sang aton kabataan. So, kung may ara, may agreehan, abi, kamo nga ulubrahon, inday or tuto, boss sabado, tagaan mo sila ulubrahon. O pahipid-hipid, pahipid-hipid, asang inyo hiligdaan, ti daw duwanan na kasi mana, wala maislan inyo mga beddings mo, nang beddings, do ka kuha na ginatawi. Ang punda sang inyo ulunan, kagang hapin sang inyo hiligdaan, kagang inyo habol, kwaon ninyo, pagkatapos limpyuhan ninyong inyo katritrapuhan, silhigan para makuan mga yabok, pagkatapos islan ang pundas sang ulunan kag ang hapin kag iplastar ang habol, abi pa nami kag pahipid-hipid be kay may reward na ina bala makita naton nga isa ka pamaagi sang pagbonding pagdevelop sang maay nga relasyon sa kabataan in a nice way, hindi sa akig perme. Kay kabalugid kita yung mga nanay, mga mama, parents, subong kabataan na, di ba na nakambal na ni Tita Wilma, bong kay isa galing kay Madula. Madula man bala kag mautod man ang pasensya mo, makapangakig ikaw, di ba? Hindi gani mahambal nga, ote kung mahimo nyo na, maluto ko something, no? Maluto ko something, parehas na subong kay ti maulan-ulan, di man kamo kalagaw, ano gusto nyo lutuon ko? O pagkatapos nyo to, buligan nyo man ko. O buligan nyo ko, be prepare kung anong lutuon ta, pamahawon ta, kag i-enjoy naton, di ba? Kag kung hindi gin man, ang sambal naton mahapoy di ta kahatag reward sa ila. Kabaylo sang ila pagbulig. Kaya nga magaserbi ina nga positive reinforcement sa mga kabataan naton. Pila sa mga bagay nga pwede naton i-promise sa ila. Amo ang kung makagwa na gani, magaganhaga na gani ang COVID-19, magwa ta, o ma-outing ta, or makadto ta kundi. Di ba? Pwede na siya, Tita We. Namo nang siling bala naton. Pwede gid ina. Okay? Na, i-date nato ng mga kabataan. Isa pa gid, kinahanglan maging creative man sa paghatag sing task sa mga kabataan. Para bala mas nga ganahan sila sa pagbulig sa pagbulig sa imo sa mga ulubrahon, tagaan ta sila task.
paagi sa paghampang-hampang. Nan. Pwede kita makahimo target sa diin nasulat ang mga ulo brown sa sulod sang balay. Pareho sa pagpanilig, pagpangugas ng pinggan, pagpanghipit sa ilas ni mga bayo. Damo man ani, di ba? Pagkatapos, oo, inang wheel, dart na sa, di ba? Dartboard, nan. Dasun din mo siya ibutang mga house chores. Paghaboy ka kunin, matupa, mo nang imo obrahon. So, dos hampang-hampang kag dugsing-dugsing bala, ma-develop na ito ina sa mga kabataan. Okay. Kag syempre, ang pagpaninlo naton kag pagtudlo sa ila sa mga ulo brown sang balay, kabigo naton ina nga banding moment. Di ba? Yes. Kag mas nami pagyed. Ara. Kinanglan may adlaw gid kag oras sa kinanglan may adlaw gid kag oras ang pagbulig sa mga kabataan. Kinanglan tagaan ta sila specific nga adlaw kag oras sa kun ano man nga pagpaninlo ang ila himuon. Kay nga sa sida nga paagi, maamat-amat naton sila train nga maandan bala nila manginhabit nila ina. So, kung consistent nila ina nga paghimo, consistent ang ila pagbulig sa ulubrahon sa sulod sang balay, bisan pa puno pa narapo lang sa mga dingding kag sa mga napanungtong, maanad na sila. Di ba? Sus, mga butang ta, mga 3 weeks abi, no? Nga daw amo-amo nang napaobra ta, maanad na sila. Bumado na lipatan mo na, mado nagasigi-sige na lang kada simana, mahaw. Okay, di pa at least, bisan paano, natuluan na ito ng aton mga kabataan. Nan, kag isa pa, kung matagaan naton assignment ang aton mga kabataan, hindi naton sila pagtambungan. Kaya nga akong tambungan gani naton sila, kung anong diferensya dayon taman komento, ay nano man nga pang-ubraman, hindi bala, may ara ginaya nga mga mama or nanay, may mga tita or titos, or lola ko lolo nga among in charge sa aton sinibalay, di ba? Hindi lang pagtambungan. Kag nga, kung tambungan naton sila, labi pagid kita nga ginabudlayan. Kay nga atamaranan na sila maghulag. Kay nga ang nabantayan, mas isang ginabantayan ang ila sini nga pang-obra na hindi nami pamatian ang sulit-sulit nga sugo mo, di bala, no? Mas nami nga biin, pabayis sila kung paano nila inaubrahon. Pagkatapos gani, masiling, ay inday, mas nami pagid sa dason, amuhon mo na ahonan, amuhon mo niyo para nami pagid, kay mapainu-inuhan man na sang bata, kung husto kung hindi, na isa pagid, labi kag labaw sa tanan, parents, mama or papa, tita or titos, lola or lolo, kinanglan, practice what you preach. Himuon nyo man na, ang ginatudlo ninyo sa ila. Na kinahanglan, it's always best to live by example. Hindi nga nagatudlo ka sa baba mo lang nagakawas, pero ikaw mismo hindi makita sa mga kabataan kung bala kabalo ka man o kung hindi, no? If you want them to be orderly yourself. Kung gusto mo nga maghipid sila, hipiron mo man ang imo kaugalingon. Kung gusto mo nga magpisan sila, kinanglan ipakita mo sa ila nga mapisan ka man. Di ba? Mas maayo na nga makita nila mo kung daw ano ikaw kahipid, katinlo, nga klase sang iloy sa pagpanghimo sa sulod sang balay, ay amat-amat na iya nga ma-adapt sang mga kabataan sa pagligad sa mga inadlaw. Right? Yes! Amo nang isa ka nami gid nga halimbawa. Hindi nga pangakig lang kag walang sang ba neton nga mga iloy sa aton kabataan, kundi pinakamaayo nga pamaagi para maingganyo naton sila magbinuligay. Buligan naton sila, i-appreciate naton ang ila masarangan sa pagpaninlo, amat-amat lang, kung daw mga mabudlay. Kinanglan ang pagtudlo naton sa ila sa mga house chores o kung mga ulo brown sa sulod sang balay, halin sa pinakamahapos. Nan! Nga mga ulubrahon. Hasta nga malabutan sa pila ka adlaw nga, ay,
Kabalo ng bata ko manglabas ang iya underwear. Kabalo ng bata ko ay kanami na. Kabalo namang halay, pasunod pa na. Kay makita niya si mama kung paano manghalay sang linabhan. Kung paano magpaputi sang linabhan. Kung paano mag-classify sa mga lago antes bason kaglabhan. Kung kaisa, syempre kay may ara, mga dark colors, dark colors, dark colors. Light colors, light colors. Tanan man nga white, di ba? Na kung makita ina sa kabalugi kita nga mga kabataan very observant, di ba? Very observant kag kun may ara pa lamang kutanon sa ila pamensaron nga anga amo sina mamangkot na sila sa imo. So ikaw naman parents kinanglan kabalo ikaw mag-explikar sina, di ba? Yes. Kinahanglan ikaw nga nagatudlo kay nga ikaw nga nagatudlo mangin imahin ikaw para sa ila. Mangin maayo ikaw nga ehemplo para sa ila. Hindi nga tudloan mo lang sila, gapungko ka, pero kamot mo ga tiktak-tiktak man, no? Or very busy man sa cellphone, do you think na mangin mapisan ang bata mo? Siyempre, hindi. Kung magpanglaba ka, patambo nga ang bata. O masiling, oday, gusto mo? To, gusto mo? Bisan lalaking bata mo, kung tudloan mo, makahibaluin na. Nan. Gusto mo, o bisan mga medyas lang, ikaw lang da panglaba. Or bisan ang imo lang da mga brief na. Ang imo da nga, ang imo da t-shirt kung gusto mo. Or bisan mga trapo lang, praktisan. Ngayon ang enjoy kasi may basyanay pa na, di ba? Kay kung i-enjoy ninyo, ang kabataan nag-enjoy man, something nga mo sina. Kinanglan man yan, resourceful man kita nga maginikanan kung paano naton kumbinser ang mga kabataan sa mga ulubrahon naton sa sulod sang balay. Okay? So, ina ang aton sining tupiko sa karon iya nga Sabado. Kung paano naton maingganyo mga kabataan nga magbulig sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. Kinahanglan ikaw, isa ka maayo nga ehemplo para sa ila. 2:20 Action Radio Philippine Standard Time ay nga mga anak kamo, dali gid lang. Kung ikaw man nagakinahanglan sang cash, Radio Philippine Standard Time sa titawin mga magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Okay, padayon kita tawe. Manamiyaw tanay daligid lang bala, no? Hindi may nabasahan ko diyo nga message ni Annie Rose Fortaleza sa iton ni chat room nga siling good noon Action Radio pwede ko kahangyo sa inyo kay ang akon tiyo nagpanagat kagapon sang kaagahon ti nahulog kuno ang iya balunan sang tubig ginlumpat niya nadula siya as subong wala pa nakita
Amon address, Sitio Balangigay, Barangay Miranda, Pontevedra. Halin ina kinday Anna Rose Fortaleza. Kabay pa nga ang mga natungda nagapamati kag matagaan man ini igtalupangod, no? Sige day kay palabot man naton ina tingwaan ina asang aton sa New Center. Okay, Christine Minias Villalobos, mayong hapon titawe. Mayong hapon man sa Energy Fans Club. Keep safe always, mga ka-aksyon. Monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Ma'am Elizabeth Malakagamara, good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor your program on a rainy Saturday. Thanks, good ma'am. Keep safe always. God bless and more power to ARB number 1 AM station. Thank you, ma'am. Eric Sumpay, yes, dan ko na ini kay Ina. Cordero family, dira sa Kabangkalan City, halin kay Elmer Provido Cordero. Lihog lang ko titawe. Okay. Leslie James Navales. Okay, thanks, Gid. Bing. Okay, Bing Mallorca. Hi, Tita Wilma, watching from Don Salvador, Benedicto. God bless, Tita Wilma, kay sa tanan, nga nagapamati, kag nagatanaw. Salamat kay sa imo, Bing, no? Halong man ka mo dara. Hanoy Mia Portudo, good afternoon. Idol, always gid nga gapamati sa imo. God bless, ingat. Salamat man sa imo. Tamiyaw ko lang, Tita We, ang friend ko nga si Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, USA, no? Thank you, kid, Sir Noel Amar. Okay, Sir Noel Arias sa Canada, no? Miss Heaven Heaven, thank you, Homad Lumina, good afternoon man sa imo. Nunoy Tahones, good afternoon, Tito Welms. Maulanon nga hapon sa imo ta. Mati lang ko di. Okay, salamat, gid. Ara man nagapod si Anthony Jones sa Villo Zeblano, Tito. Good afternoon, monitor lang ko di while traveling papuli. Bag-o ka palang nagpauli, ya. Bukalagawan nga pagkabata ni ay. Ha? Diyan, Tita Will, magapamatigid ko subong sa imo. Pakigwit lang sa taga Himaya Alihis. Kay Fiesta di Subong. Salamat, gid. From Ken's Inarsaw. No? Thank you, gid. Na? Happy Fiesta lang dira sa may Alihis, sa may Himaya. Wow, Melili Oligo, good afternoon. Ada siya gaupod live. Salamat, gid. Kag magluwas man sina kay Shane Dayaday Kasipe. Hi, Tita Wilma. Virgo September, salamat man, mayong hapon. Kay Virgie Olpinda, good PM. Action, Tito, monitor gid kami dari gihapon. Samtang gapanahi. Kagang amon mga dulunggan sa imo programa gid nagapamati. This is my life. Halong sa gihapon, Tito Wilma, and God bless. Yes, ma'am. Thank you, gid. Bing Mallorca. Are you sure, Bing Mallorca? Salamat sa compliments. Good afternoon, Tito Wet. Tamyaw lang ko sa manghod ko sa Doña Juliana. Gamonitor man si Virgie Tizon, Catherine Gayondato. Salamat, gid. Angela Liarte Gayondato. Inday Gino, sir. Hi and hello, Tito Wet. Monitoring, love you. Thanks, gid. Ada man si Inday Wilma Cabarles. Turs Vergara Sancho, good PM. Inday Wilma. Okay, hasta lang tadanay. Karon naman dugay-dugay.
Yes, kay Miss Jane Candido Hildori, mayong hapon lang dira. For sure, updanay ina dira sila ni Nanay Perth Candido sa iyang mother dear, no? Salamat dira sa may sumaga monitor kuno sila. Salamat gid sa inyo dira. Kag syempre ara man si Alma Posisyon Gonzales. Salamat man sa inyo. Okay? Sa siningabahin, Tita Wilma, kadtuay na ton ang aton FYI. Ang aton FYI karon nga hapon, tumatok ang kamatis baw na gusto lang naton i-share kung sa aton mga palangga nga mga tagpalamati kung daw ano kanamit kag kung ano ang benepisyo nga mahatag sini sa aton ang kamatis kung magtig kalamatis ganiya ako mabakal ko na kag konti magluto-luto na siya ginaano ko na siya, gina-ketchup ko na. Nine. Kaya ti pwede mo masamo sa kanon yan mo. Na. Practical natural solutions. nga natural pa. Na. Ara, naman si Tita We. Okay, kantuan tang kamatis. Bisan, yes, sa mga mahilig magluto. Kasami, kinanglan namit kung may kamatis, gin mo, di ba? Pero kabalugid kita kung ano ang kamatis. Damo niya sang nakahibalungan namit ang sabor sang kamatis. Bisan gani uga ang imusudan parisan mo lang sang bagnas nga kamatis. Ubos ang isa ka bandihado nga kanon mo, di ba la? Okay. Pero ariho na mga benefits para sa aton ikaayong lawas sang kamatis. Una-una, mabuhinan ang imo peligro sa pag-angkon sang balatian sa korason. O kung ikaw man ang may sakit sa heart, na malikawan mo man nga atakihon ikaw. Kaya nga dakong benefits sa aton sinilawas sang kamatis. Damo ni siya, makabuligin ni siya nga sa nahambal na naton para sa maayo naton nga heart. Kag ang isa ka pagtuon na nagapakita man, nakitaan nga ang tao nga nagakaon sang kamatis 7 tub-pulo ka servings sini sa isa ka semana. Hindi nga lawad-lawa sa sulod sa isa ka semana may makaangkon sang 30% na isa ka 30% nga mas malawig sang pag-angkon sang magpagka-safe mo sa cardiovascular disease sang sa mga tao nga nagakaon sang mas jutay nga kamatis. Prutas, pwede mo siya makonsider nga prutas. Pwede mo man siya makonsider nga utan, di ba? Kaya nga ang kamatis, may niacin, may folate, may vitamin B6 na nga sa diin, malink mo ina sa pagpahagan-hagan sang sakit sa heart. Ara pagid. Sa pagkaon man sa kamatis, magapanubo man ina sang level sang inyo blood sugar. Amo ni makadalayaw nga benepisyo sang kamatis para sa aton ikaayong lawas. Hindi ba lang, Tita We? Yes. Kaya nga, magkaon ka kamatis, isa ini ka form, no, sang isa ka importante nga bahin sang aton diet para sa imo nga diabetic ikaw. Kaya nga nagapakita ina nga makabuligid ang tomato or kamatis sa pag-control sang imo blood sugar. May carbohydrates ang kamatis, pero ang isa sa tuman kaayo yung nga halinan sang ginatawag nga chromium nga nagabulig sa pag-regulate sang imo blood sugar ara sa kamatis. Kag nagahatag man proteksyon ang kamatis batok sa thrombosis. Thrombosis ay pag-clot sa imo baladugo. Thrombosis. Gina-control sang kamatis man ang dalagan sang imo sinidugo, di ba? Ang isa ka pagtuon nga makitaan nga nakitaan nga ang mga tao nga nagainom 8 ounces sang tomato juice adlaw-adlaw, makaangkon sang pinakamanubo nga platelet o lulupod sa ila nga nagaupod sa ila sinidugo sa diin amo ang nagapanguna nga rason sang thrombosis. Kag ari pagid pwede pagid ninyo malikawan
nga mahalitan ang inyo sinidugo. Or let's say inyo ang DNA na bala na nga malikawan kay mataas ang level sa vitamin C kag A nga ara sa kamatis. So importante na may ara ini siya nga antioxidants, may kinaiya nga makabulig para nga mapakigbatuan or maaway niya ang kalhalitan sa DNA nga dulot sang mga free radicals. Muna siya. Kag isa pag ititawe, nami man ni siya gamiton sa inyo buhok, sa inyo hair. Nan. Ang tomato juice para nga palambuon niya, no? Palambuon niya ang imo sinibuhok kag hatag kag mangin shiny pagyan. May vitamins kag minerals nga pwede nga makapanami man sang aura sang inyo sini hair. Kag ang kaaslom sang kamatis, syempre amo nang nagabalansi na sang pH level sang inyo sini hair. Magluwas sina tungod man sang kamatis, mapabaskog man niya ang inyo mga katulanan. Pwede man, abi pagid isa pagitawe, nami pagid ini gamiton bilang isa kabulong sa aton skin. Kay damo sa mga mahal gid nga mga over the counter nga pang-cleansing sa guya na ara man lang gali pwede ang kamatis. Kay nga may lycopene mo na makakuha ina siya sang natural nga pamaagi nga kinahanglan sa aton guya para kakas ang mga higko sa inyo guya. Kamatis, abay, natural ina siya nga panggamit sa itong sa skin. Pero ang paggamit ninyo, kuhaan nyo siya panit, ang bilog nga kamatis, kuhaan nyo siya panit, kag ibutang ina sa inyo siniguya, para sa, pagbutang ninyo sa guya, pabili ninyo for 5 minutes, kag syempre, pagkatapos, pagbunlaw ninyo, kahamis, pamatyaga ninyo sa inyo siniguya. Ara pagid, kamatis. Ari pagid, ang epekto sang carcinogens na iya man na ginaaway. Kag nagapanami man sang aton panulukan ang kamatis, kag pwede pa sila iya sa ang mga kamatis, pwede man naton magamit sa inflammation. Inom ka isa ka baso sang tomato juice sa sulod sang isa ka adlaw para mabuhin-buhinan na ang ginatawag nga tumor necrosis nga rason sinang ginatawag nga alpha ng TNF-alpha nga na sa paagi sa 30, mas sobra sa 30% nga ginaangkon sina sang isa ka baso nga tomato juice. Mataas ang level sang inflammation nga amo iya ang halinan sang degenerative disease. Pareho sang balatian sa korazon kag osteoporosis. Na pila lamang ina sa mga benepisyo nga mahatag sang kamatis para sa aton ikaayong lawas. Kabay pa, makabulig man para sa aton. Kakaon ka mo kamatis? Nan. Ako gakaon man. Ang hindi ko lang mainom damo ang tomato juice nga fresh bula or ining sa nga inang na hindi ganinang nabutang sa box na kay daw ka aslum gid pero tun-an ta kay makahatag ina benepisyo sa aton. Pamilya. Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagapangitaan ay dira sang ginpa-improve, ginpabasko nga klase sang food supplement ara ay man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
Turs Vergara Sancho, good PM Action Week. Action Week, paamo ka na. Wilma, live from Moises Padilla. Virgia Tison, good afternoon. Inde Rose Guevara, thank you. No? Miss Margie Haniva, yes, Marge. Romil Velasco, hello, Action Radio, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Action Wilma, akon hinablos nga si Clarence, grade 4 pa lang siya. Una, tulos sa tigang. Yes, very good. Gid nga klase sang tiya. JC Mahinay, good PM, tita. Mayong hapon watching live ko diri sa diin ina Johnson's. Yes, sa Johnson's Tangob. Yes. Samuel Locton Vienna. Ga-monitor lang kami diri sa Candoni. Okay. Christian Roa, kamusta na ikaw? Mayong hapon lang sa imo. Okay. Thank you, Gid. Yes, Tita We, I ate kamatis para magpula-pula man chiko. Yes, bala. Insakto na. Paamo kay na bala. Raymond Ligaspi, hi Tita Wilma. Yes, ara, wa ginapasunod ta kamo to mo. Tamo na hindi ka magpakitluoy bo Ginoo ko. Basta maabtan ni Tita Wilma kay ginapasunod ko na ang inyo sini mga greetings na gina shout out ko man. Nakita ko, that's why nga nabasahan ko. Okay? Always gid kami nga naga pamati sa La Carlota. Okay. Yes, katuan ko di bala na sa piyak. Samuel Octon Vienna. Carmen Cita, blessed Saturday Wilms listening right now while taking care of our mom. Kamusta na siya, Min? Kamusta na si mama, no? Good afternoon lang dira. Kinahanglan lang gin keep strong. Kagkita man syempre, Min, no? Thank you, Gid. And stay healthy. Yes, Romel Velasco, salamat man. Okay? Dali, gid lang kapasiplatan ko, di ba laho? Okay. Relax lang da bala inday Jess, mayong hapon lang dira. Ana Sheila Linas, good afternoon. Salamat gid sa imo. Kag kay Teresita Quinto, yes man. Kag Vanji Alujado Haneo, good afternoon. Kag kay Jarel Marandi Gadudo, salamat man. Hinidino Kadi, salamat. Kag kay Amifel Ormando. Turs Vergara Sancho, kag kay Marilo Aquino Patriarca. Oy, kamusta lang dira sa inyo? Good afternoon man. Nicole, Baby Torres Piuquinto, kag kay Romeo Samiliano Jr. Ada man si Ma'am Alma Agravante Sabater. Salamat gid Ma'am ha. Good afternoon. Joyce and Janala. Salamat man. Olivero Celsa, Liagoso Sagang, kag kay Danny Rose Dios Maparan Amban. Salamat gid. Liza Loto, kag kay Carlo Talangkines, no? Salamat gid sa inyo. Kay Elmer Provido Cordero, salamat mine. Kadamo man sa inyo, no? Salamat gid sa inyo. Pag may time karon ti balikan ta kamo, gani relax lang dira.
sign para sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw. Karon nga adlaw, syempre weekend, Sabado, Enero 30 tuig 2021. Para sa ato niya katapusan nga adlaw kay buwas Domingo, wala pagbalik ta sa Lunes, Pebrero na, di ba? Yes. Oo, Tita We, na? Aha, Aquarius. Ang mga Aquarius, mga nataw Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius, hindi pagpahilabti ang kabuhi sang iban. Ilabi na gid ang ila love life. Ha? Abi ituon ang imo atensyon sa mga ulubrahon dira. Ha? Makapasalamat pa sa imo ang mga kaupdanan mo sa sulod sang balay. Kag tinguhaan mo nga matapos ang mga ina para happy naman ang inyo Sunday buwas. Mas makapaayo, na? Mas makapaayo sa imo nga nami gali sa imo ang pagkaon sang utan. Wala kagakaon utan ha, Aquarius. Mas nami nga magkaon ka utan sang sa karni suno sa imo horoscope. Likaw ka man sa mga satsatira, sa mga wala pulos bilang mga istorya, ang ginistorya nila palayo ka man. Kag sa mga pagkaon pagid gali nga hindi nami para sa imo, especially inang mga chichirias. Maswerte mo nga numero Aquarius 3, 23, 36, 14, 45, kag 15. Brand yellow is your lucky color. Pisces, sa mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20, subong mo mapamatudan ang impormasyon nga nabaton mo nga ay sala gali. Nan. Kinahanglan antes ka magpati, pamatudan anay nimo. Okay? Maswerte mo naman nga mga numero 3, 33, Jess, kag 15, 22, kag 25. Cranberry red is your lucky color. Ang mga Aries naman, netaw Marso 21, tubtub Abril 19. Makapensar ikaw sang mapuslanon nga mga ideya Aries karon nga adlaw. Nan. Kag kinahanglan pasanyugon mo ina nga mga ideya para nga mapuslan man sang mga kaupdanan mo sa inyo negosyo. Mga maswati mo nga mga numero 4, 13, 34, 26, 18, kag 31. Cobalt blue is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Ang mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20, happy ikaw karon nga adlaw Taurus tungod nga sa katapusan hilway ka na financially. Kinanglan mangin mahinalungon ikaw para hindi ka malubong sa utang. Para hindi ka liwat malubong sa utang. Kahit di nakalampuwas ka na mo, di ba? Maswerte mo naman nga mga numero 8, 25, 35, 23, 14, kag 29. Tulip pink is your lucky color. Ang mga Gemini. Ang mga Gemini na tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Kung anong panagkupnop mo or anong nabatyagan mo, Gemini, karon nga adlaw sunda ina. Kagang inyo man pag general cleaning, abi ninyo makapamag-an ina sang inyo man balatyagon, dara. Mga maswerte ninyo nga mga numero Gemini, 4, 9, 36, 29, 42, kag 12. Dollar green is your lucky color. Kag Cancer. Ang mga Cancer naman, natawo Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Paminsaron mo ang kaathagan sang tanan sang paminsaron mo sa maayo ang masiling bala naton klaro no ninyo nga pagaistoryahan para nga mangin maayo ang resulta sang tanan kag maresolbar ang problema. Mangin malipayon ang adlaw mo Cancer. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 26, 39, 11, 15, kag 25. Shocking pink is your lucky color.
Nabatian ang unang gabay sa ngayon man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope. Gani, relax lang ka mo dira si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay. Yes. Joksan Landingen, take care ko no, ma'am. Thank you, good. Yes, Miss Carmencita, oy, bo, thank you, good, sis, recovering. Okay, happy gid ko nga nabatian, na. Of course, trust lang gid ta kay Lord, kay siya nang maalam para sa aton, kag siya lang gid ang nakahibalo sang tanan para man sa aton. Okay, min, kiss mo ko da kay mama, no? Salamat gid. Okay? Kag, sa kay Ana Sheila Linas, good afternoon man. Kag Karungkilyo Simeon, long time no hear, long time no hear, sir. Because ampot sa Karungkilyo bimo. Sir, kamusta lang dira? Inday Jing Panaligan, hi and good afternoon lang sa imo. Kag kay Amor Malayang, kag kay Marie, salamat man. Philip Ken Alonso Sagay, good afternoon to Ken. Kag syempre kay Chris Vilma Chuayas man, kag kay Eva Jean Herrero Histopa, salamat man. Kay Pani Palmes, salamat gid. Kamayong hapon kay Rosie Oriel. Okay, enough na lang na anay. Thank you, Ken. With vitamin B3.
Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma antes man Chris Vilma Reyes. Good afternoon. Thank you, Gid. Kag sa aton man text sa aton sa text hotline no. Tita We ginatamyaw ko Aldegar family kay Martin family kag Hong Kong family dira sa La Carlota. Ang panamyo halin kay Janita Tumandok diri sa may Pulupandan. Salamat gid 28 to 3. Aha. What time ari ko? Oh, good PM to about Nanay Auring. Ari ko gabari ko tut kay katugnaw. Nanay Auring gid pakadlaw mo si Tita We. Gabari ko tut gid siya ya, na. Okay, dugay-dugay pangapit Nanay Auring, relax ka lang da, ha? Okay, go lang kita gihapon. Nanay Auring sa iton mga senior citizen dira. Okay, kid. Alas 6:55 na, tapuson anay ni Tita Wilma mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Diba? Kinanglan tapuson nato ni na Nanay Virginia Manuhable dira sa may Kumaliskis sa Don Salvador, Benedicto. Kag syempre dira man sa takuling ka Roger Hamisil Hasermida. Na suki tagi na siya kada hapon dira. Salamat gid sa inyo. Ay, nga mga anak ka mo. Di na kita nga ni Tita Wilma, ari na kita sa Leo. Okay. Ang mga Leo ni tao, Hulyo 23, to Agosto 22, kung may mga pagtilaw nga mag-aabot Leo, karon nga adlaw, relax lang, ha? Relax lang kaysa nga, sigurado nga malampuasan mo gid ina kung magpamensar ka sang maayo nga dapat mo himuon. Hindi mo pag-ipadaog ang imo emosyon. Gets mo? Maswerte mo nga mga numero 5, 23, 46, 14, 33, kag 11. Lavender is your lucky color. Mayong hapon lang dato to Eddie Laos. Kag kay Nanay Isabel. Salamat, kid. Okay? Libra or Virgo. Ang mga Virgo, mga natao Agosto 23, Tubtub City, Hambre 23. Virgo, hambal sa imo horoscope po, diskarte lang kinahanglan mo para nga maluwas, para maluwas ikaw sa tanan mo nga ulubrahon dira. Diskarte, okay. Kag kinahanglan mangin mahinalungon ka sa pagbayad na sangkon ano nga balayran mo para hindi ka maka-extra charge. Masuwerte mo naman nga mga numero 4, 34, 36, 29, 35, kag 13. Cyan blue is your lucky color. Kag sa mga libre naman, ang mga libre na tao, Setyembre 24, Oktubre 23. Wow! Maluluyon, gid man yung kabuhi. Kabuhi. May mabaton ka nga grasya karon nga adlaw Libra. Tungod, manifested na ang imo nga wish. Mga wish gidya na mas nga ma-appreciate mo ang mga bagay-bagay nga ara sa palibot mo karon nga adlaw. So dapat magpasalamat ikaw. Masuwati mo naman nga mga numero 3, 35, 26, 49, 30, 30. Ruby red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio na tao Oktubre 24 to Nobyembre 22. Okay. Sa karon iya nga adlaw, medyo happy ikaw, na? Perfect time and place. Ang imo sini pagkakadtuan kag bisitahan. Makita mo ang palangga mo dara. All is well in your life karon nga adlaw Scorpio. Maswati mo naman nga mga numero 6, 26, 49, 52, 19, kag 35. Tangerine is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, Sagittarius, amoy ni mga natao, Nobyembre 23, Disyembre 21. Ba ma-stack up ka sa traffic karon nga adlaw? Sabado man, daw tawhay man nagdalan, pero sunod sa imo horoscope, ha? Gamiton mo ang kortesiya kag disiplina sa pagatubang sa traffic officer. Ha? Kinanglan ipangibabaw mo ang imo ipangibabaw mong ginitawag nga humility, kinahanglan gid. Maswerte mo nga mga numero, 8, 35,
9, 29, 42, kag 13. Mango orange is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Ang imo kaayo, ang imo kabuot, amo inang palapit sa imo sa mga tawo nga mga mabinuligon. He. Kag ginaugyunan man, no? Ginaugyunan man sang kahigayunan ang imo fitness program nga dapat umpisahan mo ina. Maswati mo man nga mga numero 23, 11, 49, 32, 15, kag 30. Cinnamon brown is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon nga adlaw Sabado, Enero 30, 2021. Imponto alas 3, Action Radio Philippines Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
hapon sa pagpangamuyo sang orasyo emperata batog sa COVID-19. Kabay nga matapos na ang tanan, no? Okay, so salamat sa inyo, kag salamat man. Mayong hapon lang na kay Inday Blaza, no? Alas 3:05 na, ganiti una sang pagpaalam ni Tita Wilma sa paglingaw sa inyo dito sa This Is My Life. Ang acton man Bible verse for the day nga mabilin, halin sa Job chapter 19, verse 25. I know that my Redeemer lives, and that in the end, He will stand on the earth. Saliwat, salamat sa inyo mga palangga, nga mga tagpalamati. Happy weekend! Kag happy family day buwas, happy Sunday. So sa Lunes na naman kita mag-updanay. Salamat man sa akong mga partner sa technical control, Action Alma Madera kag Action Elway Details. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,